Uswag sa pagpanguna ni Mayor Janet Reñas nagtambong sa proclamation sa mga tagdaog sang eleksyon sa syudad sang Iloilo. Ginpangunahan ni Mayor Janet Reñas ang Team Uswag sa ginihiwat nga proclamation sa Commission on Election o COMELEC sa Jubilee Hall. Inina ang mangin ikaduha nga termino ni Mayor Janet Reñas nga nagpasalig nga mangin alkalde hindi lamang sa mga nagboto sa iya kundi pati man sa iya mga kritiko. Suno kay Mayor Reñas, tinghuan niya nga makahatag sang matutuod nga serbisyo sa pumuluyo kadungan sa pagdala sang dugang nga kauswagan para sa mga Ilonggo. Ginpasalamatan man sini ang pagpalangga sa mga Ilonggo bangod sang pagsuporta sa iya. Una sa tanan nagpasalamat gid ko ang suporta sa mga Ilonggo na pakita nga hindi lang ako nagdaog aton nga Vice Mayor, nagdaog aton nga Congresswoman, nagdaog ang kalabanan sang aton nga Team Uswag. Kag ang Uswag Ilonggo nakasulod na sa Kongreso, ginalantaw na lang kung base makaduwa pa kita ka seats. Ini nakapakita lang bisan ano pa nga atake diri sa aton sa syudad, nakita sa pamuluyo ang kauswagan diri sa aton sa syudad, kag sige-sige pa nga kauswagan paagi sa mga programa kag proyekto nga madala naton diri nga makadugang sa trabaho sa aton pamuluyo. Kaupod ni Mayor Reñas ang tagdaog sa pagkakongresista para sa Lone District of Iloilo nga si Congresswoman Jamjam Baronda. Iniman ang ikaduha nga termino ni Congresswoman Baronda nga maghahatag sang gugma para sa pumuluyo. Daog man si Vice Mayor Jeffrey Ganson nga palangga sang Timawa. Ang tatlo ka matag-as nga opisyal sang syudad sang Iloilo amo ang magabuligay sa paghatag sang mapuslanon nga serbisyo sa masunod nga 3 ka tuig. Subong nga ni alauna makadto ko sa opisina kay may ara kita courtesy call sa European Chamber of Commerce nga ma-set up na sila sa ila opisina diri sa aton sa syudad. You know, this is really a milestone for Iloilo City because this is the first foreign Chamber of Commerce nga mabutang diri sa ilang opisina. I think the Ilonggos will have something to be very proud of in the coming years to come. Makaupod sa mga ini ang napulo ka mga konsihal sang Team Uswag nga magabulig sa pagdihon sa mga ordinansa pabor sa mga pumuluyo. Sila ang Mosanday Attorney Cedric Cabaluna, Miguel Treñas, Alan Zaldivar, Francis Grace Parcon, Nick Baronda, Rudolph Ganzon, Rex Arabia, Johnny Yang, Romel Doron kag Eli Estante. Daog man ang Uswag Ilonggo Party List nga amo ang dugang nga tingog sang rehiyon 6 sa Kongreso. Ang Uswag Ilonggo ang magadala sang dugang nga kauswagan hindi lamang sa Iloilo kundi sa iban pa nga probinsya sang rehiyon 6. Isa ini ka regional party list nga may tinutuyo sa pagtibong sang kauswagan sa tagsa ka Ilonggo. Michael Angelo Serate para sa Level Up Patrol.